Manila Broadcasting Company. Sa balita. Philippine Standard Time, 7:04. This time check is brought to you by Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Lacson nagpaidalon sa self-isolation. Saliva testing sa Bacolod, mangin available na masunod nga bulan. Sa balita nasyonal, mga magabatsyag sa side effects sa bangod sang bakuna, mahimo matagan sang compensation. Madamo nga drop out tungod sa distance learning din panginwala sa DepEd. Sa balita international, infected sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, nagsaka na sa masobra 1.2 milyon. Sa balita sa sports, 21 ka NBA games kanselado, bangod sang pagpositibo sang 27 ka players. Balita entertainment, pagsuksok sang Pearl sa pagtulog nakabulig kay Chris Aquino nga mahaganhaga ng iya stress kag anxiety. Sometimes sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga weird kag pinasahi nga layi sa nagkalain-lain nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag-aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon ang nag-apekto karon sa Luzon, samtang Visayas, mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Kag pagpaliti bangod sang localized thunderstorms, mahinay tutub kasarangan ng huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan ang magaluntad sa bilog ng Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Calayan Islands kang baybayon, mangin makanay tubtub kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang temperatura matyagan sa 23 degrees Celsius, ang pinakamainit naman 28.6 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:25 kaina, samtang magatunod naman las 5:53 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Sa aton yung mga ka-aksyon yung nag-aupod sa aton subong aga, mayong aga gid. Yes, may aga. Yes, good morning kay Alex Monteza, kay Erwin Gonzalez, good morning sir. Kay RR Muntuwa Rihinyo, Tuparan Muntuwa Rihinyo. May aga sa programa nga tagdala sa kadalagan kag kapaslawan ang programa nga informative na entertaining pa. Good morning, Reyna sang Kalabasa. Guwapa. Ay, kalain sa Kalabasa. Reyna sang Kalabasa. Kagpapa, kagawad ka kuno. Bongga! Thank you, RR. Reyna sang Kalabasa. Pwede sang Reyna sang Kalabasa. No, doon nakulbaan mo ko ba? Wala na kung magbulak ka sang bungsod. Ha? Ano na siya? Ang bulak sang bungsod? Ano na siya? Uhong. Ay, kalain. Pagid ba? Pero namit ang Ikaw uhong ang action boy. bulak sang bungsod. Uhong. Ay, kalain. Sige, go! Dali lang bala kay way pa ko gani ka plastaro. Pa-plastar raman ko bala. Kaya Bia Jonathan, of course. Good morning kay kumpare mo, Bia Jonathan. Good morning, kumparing Bia. Raydan Velasco. Maayong aga man kay Alex Monteza. Kag kay Michael June Season. Happy listening to kay Herrick Mirasol. Monitoring from Chateau Elise. Si Guillermo Clarito. Good morning man. Kag Tatay Fred Madrid. Aha. Christine Menias Villalobos.
kag sa tanan ko nga taga Energy Fans Club. Jen Oiseser, Ale Joval Trinidad, Chrissy Anyeka Malditz, watching from Qatar. Of course, kay Dina Magbato Malabago, kag kay Che Zamora. Batchmate ko ni siya, kag sa tanan ko nga batch 81, sa Ramon Torres National High School. Good morning, no? Batch 81 ka, Action Boy. 81, oo. Sige. High school. Rona High School. Ako Rona elementary. Rida Trava. Elementary. Kalain. Or college. Sa high Batch school, 81. 81. Batch 81. Mga Perfect. baskuga na yung batch 81 niya. Simple. Kami na nanday Jen Boyrom, na Tiray Linaha Kayaw, kami okay. sina Virgie Coloso. Damo Sige. Si Kana, sige na. Din ka to? Di kay Kwan. Itong batch 81 bla si Che Zamora. Dulang. Batch Nonito Navarro, sa Granville 1, Mansilingan, upod sa asawa nga si Helen. Good day man kay Ma'am Vanessa Mayo at Thea Kim Iriman. Maria Luisa Jeliang Dunlao. Good morning. Kag happy birthday gali kay Nanay Hasmin Bandukilyo, Nanay ni May Grace Bandukilyo, Alave Bandukilyo. Happy birthday kag kay tita niya Elena Pasisola. Good morning. Birthday guro ni dungan ni birthday. Yes. Tami on tala ni karon sa on air. Si Romeo Baroba Jr. Action Boy, ara man siya naga-monitor gid pirmi sa may Manapla siya. Good morning man kuno sa yasawa nagapangape. Kay Angie Besas, good morning. Dra naman sa may Riyadh, Saudi Arabia, no? Correct. Kay Alex Montesa, ginag-greet niya man si SN2, Jonard Ostonal sa Philippine Coast Guard. O kon PCG Bacolod, madamo gid niya salamat. Kay Glory Bell Huyong, good morning man. Dira sa imo. Sa kay Torco Jongko. Uy, may aga Torks. May aga. Siya nagbugtaw. Sige. Standby na sa aton sini mga balita lokal. Paling kapsol. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 7. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpaidalom sa self-isolation si Governor Bong Lacson umpisa kahapon nga adlaw. Kalakip ang 18 ka mga empleyado sa Department of Interior and Local Government Negros Occidental. Ini matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyado sa DILG Iloilo nga nagtambong sa Provincial Anti-Drug Abuse Summit sa Biyernes, Enero 22. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, si Lacson kay 18 ka mga DILG nga mga empleyado ang natalana nga magpa-swab test karon nga adlaw. Duha pa ni Diaz, kinahanglan nga magpa-self-isolate ang gobernador bangod siya ang isa sa mga naghatag sang Certificate of Appreciation sa empleyada nga nagpositibo sa COVID-19. Kalakip sa mga pakuha sa swab test, amo si DILG Negros Occidental OIC Provincial Director Roslyn Quintana. September 4, tuig 2020, si Lacson ang paidalo man sa self-isolation matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka utility worker nga na-assign sa Governor's Office. By the way, si Gob nag-self-isolate. Tomorrow, matest na siya because 5 days na. The result hopefully will yield negative and then he can go back to work.
si City akong Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ginpaidalom sa preventive isolation ng 18 ka mga empleyado sa Department of Interior and Local Government o DILG Bacolod matapos kabigon bilang mga suspected cases ng COVID-19. Sulo kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, gintala na sa gobyerno provincial ang Mambucal Mountain Resort sa Minoyan, Borja nga mo ang quarantine facility nga tineran sang mga ini samtang nagahulat sa resulta sang swab test. Dugang pa ni Diaz kalakip ang 18 sa mga gin self-isolate bangod sila ang nakakontak sa opisyal sa DILG Iloilo nga nagpositibo sa COVID-19. Ini nga opisyal ang nagtambong sa Provincial Anti-Drug Abuse Summit sa Negros Residences ang Biyernes, Enero 22. Ginklaro man ni Diaz nga isa man siya sa mga nakatambong sa mga summit apang wala maka-close contact sa nagpositibo nga DILG official nga makabig bilang authorized person outside residence o kon APOR. Kay may positive sa aton nga sa ka officer sa DILG during the drug summit. Apor ang nagdala naman. I already have a letter from the DILG. About 18 of them will be tested tomorrow. Ang kabahin sang pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Samtang ginapreparar na sa gobyerno provinsyal ang kaso nga paglapas sa health kag safety protocols batok sa 5 ka mga migrants returning overseas Filipinos nga wala magsugid sa insaktong impormasyon sa pagpauli nila diri sa Negros Occidental. 2 sa 5 amo ang mag-asawa nga halin sa London nga nagpositibo sa COVID-19 pagbalik sa ilang lugar sa Antipolo, Pontevedra. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ginaulat na lamang ang kompleto nga mga dokumento halin sa Provincial Legal Office kag resolusyon sa sangguniang panlalawigan nga naghatag sa otoridad sa pagpasaka sang kaso. May report man nga isumeter ang probinsya sa National Interagency Task Force agud ipahibalo na tabo nga misdeclaration sa mga migrancy ROFs nga nagpakilala bilang mga locally stranded individuals. Sa dugang nga balita lokal, mangin available na masunod nga bulan sa Philippine Red Cross Bacolod Molecular Laboratory ang COVID-19 na saliva testing nga damlag lang ginaprobahan sang Department of Health. Sunod kay City Administrator Ang nga Pebrero 5, 2021, pwede na nga makapatest paagi sa saliva akong laway ang mga pumuluyo. Lunes nga adlaw sang ginumpisahan sang PRC National ang saliva testing sa diin ginpahayag sini nga mas barato kag mas madamo nga test ang pwede matigayon tubtub 9 mil sa kada adlaw. Naibaluan ng COVID-19 saliva testing ang mas barato ikumparar sa RT-PCR testing. Samtang nagapabor si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi pagtugutan na nag-edad na pulo tungtod 15 anyos nga makagwa sa ilang mga balay. Lunes ang gabi sa ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga iya ginabawi ang pagpatuman kung tanis ang pulisa nga makagwa na sa balay upod ang ginikanan ang nag-edad na pulo tungtod 15 anyos. Suno kay Familiaran, ang mamunang chair sa Bacolod IATF, iya ginalantaw nga ang pagbawi sa presidente ang bangod nila sa panindugan man sa Philippine Pediatric Society nga wala nagapabor sa mga plano. Para sa Vice Alcalde, kung ikayong lawas ang istoryahan, mas nakahibalo ang mga doktor kung ano ang maayo nga himuon. Suno pa kay Familiaran, magamay ang porsyento sa mga kabataan sa syudad nga natapikan sa COVID-19. Apang kung tugutan sila nga magwa sa publiko, posible sila ang mangin asymptomatic o carrier sang virus mismo sa ila sini nga balay. Well, tungod medyo perhaps muna sa ang opinion or ang basis kasi ang iyasang yung pediatric society na din consider nila. Wasti kung wala kung sa aton panimalay, mother knows best. Ang dugang nga pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Natala na may palabot sa amlig tubig sa Court of Appeals ang ila panindugan nga dapat inalify ang joint venture agreement sa tunga sang Basiwa kag Prime Water. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Wilson Gambawa Jr. nga posible sa masunod nga semana mapadala na sa Court of Appeals ang gusto ipalabot nga issue. Samtang ginarespeto naman sang konsehal ang desisyon sa korte nga pagbasura sang ila ginfile nga motion for reconsideration kag ginalantaw nga alagyan ini agud mapalabot sa mas mataas nga hukmanan ang issue kag matulupangdan ang ila ginapamatukan nga joint venture agreement. Ginapaabot na sa Bacolod City Water District Board of Directors nga palambot pa sa Court of Appeals sa grupo ng Amlig Tubig
ang ila panawagan nga pag-nullify sa joint venture agreement sa Basiwa kag Prime Water. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Basiwa Board of Director Mona D. Hardin nga ginaabi-abi sang board ang anuman nga tikang sang grupo tungod kumpiyansa ini nga ila masabat ang issue. Una dire, wala gid paboran ang motion for reconsideration sang Amlig Tubig sa una nga desisyon sang korte nga pagkakas sang temporary restraining order. Ginpasiguro man ni Hardin nga nagaparangan ang mga ginahimong atikang sang Prime Water sa tuyo nga mapayo ang supply sang tubig sa syudad sang Bacolod. Kabalo man niya si Prime Water kung ano nga dapat niya nga obrahon, pag ipasiwa, kabalo man niya kung ano nga expense ng iya nga mga obligasyon. Okay. So, ang kamiya, nagapasalig kaniya nga may regardless of whether may kaso nga ginapasaka, may ginasabat kita nga kaso, sa lailain man niya nga venue, ang aton niya nga serbisyo magpadayon. Ang kabayan sa pahayag ni Basiwa Board of Director Mona Dia Hardin. Wala naman sang problema sa bahin sang transport sector ang pag-comply sa ginaduso sang Land Transportation Office sa idalom sa Private Motor Vehicle Inspection System. Ginpahayag ni Ondok Secretary General Diego Malacad nga nakahanda sila nga mag-comply sang requirements sang LTO pero nagakabalaka naman sila sa bahin sang LTFRB. Sunod kay Malacad, lakip sa ila ginakabalakan nga kung base mag-comply sila sa requirements sang LTO kag hindi man sila sa gihapon maaprubahan sang LTFRB sa ila renewal bangod sa daan ng ilang mga salakyan, kanugon lamang sang ila gastohon. Sunod pa kay Malacad, nagalabot sang tubtob 25,000 pesos ang gastohon nila sa pagpakayo sang ila salakyan, kag mausik lamang ini kung hindi man pag-aprubahan para sa renewal sang LTFRB. Naibaluan ang tuyo sang Private Motor Vehicle Inspection, ang agod malikawan ang madamong aksidente sa dalanon. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Mga batsyag sang side effects sang bakuna mahimo matagan sang compensation. Samtang madamo nga drop out bangod sang distance learning ginpanghiwala sang DepEd. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Tamyaw man ni Rona Trava, si tita niya Rosie Hunyo. Hunyo, no? Hunto? Hunto di sa ako, no? Hunyo, guro niya, no? Sakay Remia Garcia, dila sa barangay Pahanukoy, good morning. Binong Sitenta, good morning ko no kay life coach, Pastor Paquito Diaresco Gayutin, kag kay brother niya Noel Gayutin, sang Hinigaran, ga-monitor gid subong, no? Good morning. Sakay Joval Trinidad, of course. Kay Angela Liarte Gayondato, Virgo September, sa kay Myla Diquito sa Metro Manila. Chris Rojas, Neo Lee, Alex Fuentes, of course, sa kay Ola Dimichi Tubi Mojiwa. I know, ay hindi mo na ano yaman, mga Bitcoin gali niya. Ngala ko do kabudlay sa ngalan niya, wari na sila. Iliw ko biday kuan? Iliw ko Actional black? Ray, paliog lang ta black. Actional Ray, iliw ko da black eye, ha? Tete Hoka, Tete Tangata. Aksha, good morning ko no to my favorite tandem. Action Boy and Inday Dorel. Thank you Sa mga- sa dinigan ni Action Boys. Sa New Zealand. Oo, New Zealand. Tete Perfect. Hoka, Tete Hoka, Tete Tangata. Oo. Good morning. The Iceman. Yes. Kag karon Action Boy exciting na ato ng balita international, balita special kay mga anong siya Action Boy, mga layi bala nga weird bala kay Weird do ka daw, pinasahi. do ka pinasahi. Sa nagkalain-lain nga pungso. Yes, pungso. Okay. So bantayan ta na karon. Kay ari man di New Zealand. New Zealand, meron man, Meron man Switzerland. Damo Action Boy basi maabtan pataguro next. Basta may mga land, Iceland, Greenland. Amo na. Oo, di ba? Holland. Ha? Sige. Sige. Ay, Hi, how? Why akay ka hapon Kay na? Dlanier, parang di ba sa yung alaman? Dlanier Dibuk. Good morning kay Ma'am Miss Annie Raffles. Happy birthday lang sa twins nga manggod ko sa Kubid na. Bacolod. Oo. Aha. Reynald Kubid. COVID. Reynald na blau, Reynald Kubid. Amo na. COVID-19. Grabe, no? Sige. Happy birthday sa manghod ni Miss Annie Raffles nga twins. Diri sa may Bacolod. Otanjobe me dito. Sakto na remember ko pa. Tsakto ko na. Otanjobe me dito. Twins ni twins nga manghod ni ni Miss Annie Raffles. Kaya Nonoy Vicino Tenorio, good morning. Pakigreet naman sa iya ko no pamilya dra sa may barangay Pandan, Pontevedra. Mga Tenorio family from Sara, Iloilo. Yes. Taga-hinigaran ko no si Action Boy, si Kubid. Reynald. Kubid, gineto. Oo, tala. Reynald Kubid. tama. Correct. Okay. Okay, nadumduman ko na. May ko sa una, may roommate ko sa una nga, iya middle name, Kubid. Oo. Kuhan pa lang to guro so na COVID 7. Una. Okay, subong 19 na mo. Kalain. Mga beautiful na sila Black Action Boy. Okay. Oh, Beautiful na nga ako niya roommate. Magutod na sila nga mga kubid. Pero ilapilya do Sampani gidra. Sometimes? Sampani? Sometimes man? Kalain. Sa kaya sa Kate Cardones, good morning man. Michael Jun Season, ginitala sa sumag si Wilhelm Jimbol Cordero. Okay, wala kita da ko no, sige. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nag-file sang hagna si Senator Nancy Binay nga tuyo magtukod sa ginatawag Vaccine Indemnification Fund para matagan sang compensation ang mga makabaton sang COVID-19 vaccine nga magbatjag sang adverse side effects sang bakuna. Sa dalom sa Senate Bill number 2015, ang indemnity fund kuhaon nila sa pharmaceutical companies nga nagsupply sa gobyerno sa bakuna para sa public immunization programs. Ginasaad sa hagna nga dapat magtigana sa 1% sa ginkasugdan nga presyo ang mga pharmaceutical companies bilang indemnification fund kag ang Bureau of Treasury amo naman ang magatago sini. Ginfile ni Binay ang hagna kasunod nga nagaprepara sa karon ng gobyerno para sa inisyal nga rollout sa pagbakuna sa masunod nga bulan. Nanginwala naman ang Department of Education nga may madamo sang mga estudyante ang nag-drop out bangod sa mga hangkat sang distance learning. Nangabay si Education Secretary Leonor Briones sa regional offices sa DepEd para usisaon ang ini nga issue pero wala sa ila sang nag-report nga madamo ang nag-drop out. Suno kay Briones, wala pa sila sang basihan para mag-conclude angot sa massive dropouts. Ginpathag ni Briones nga ang DepEd ang mayara sang academic ease nga pulisa agud mabuligan ng mga estudyante kag manunudlo sa pagpatuman sang distance learning. Ginpahayag naman ni Philippine Health Insurance Corporation Chief Dante Giran nga gamayn lamang ang kinahanglan nga i-liquidate sa 15 bilyones pesos nga pondo ginaligar ginkawat sa pila ka opisyal sang health insurer. Sa press briefing, ginpahayag ni Giran nga 92% na ang na-liquidate sa nasambit nga pondo. Sa Agosto tuig 2020, ginbulgar sa anay opisyal sa PhilHealth nga 15 bilyones pesos nga pondo sa ahensya ang ginkawat sa pila ka opisyal paagi sa nagkalalain nga mga fraudulent schemes. Dismayado si Senator Bato de la Rosa angot sa lapses sa Philippine National Police sa autopsy sa napatay nga flight attendant nga si Christine Dacera. Una ginpahayag ni Directorate for Investigation and Detective Management Director Police Brigadier General Marine Marcos Jr. nga ginsunod lamang sang medical legal officer nga mo ang nag-imbalsamar sang bangkay ang bago nga protocols bangod sa COVID-19 pandemic. Patag ni Marcos nagwa sa report nga si Dacera nagbiyahe sa nagkalanlaing nga lugar antes pa mag-abot sa hotel nga ginakabigman nga quarantine hotel. Suno kay De La Rosa dapat kasuhan ang involvado tungod makahuluya ang natabo labi pa ginatinguan sa hanay nga mabalik ang kumpiyansa sa publiko sa kapulisan. Nakahanda na ang gobyerno kay pagwa ang 16.4 bilyones pesos nga pondo para sa Barangay Development Program. Ini matapos ginpirmahan ni Budget Secretary Wendell Avisado ang Local Budget Circular number 135 nga magaserbi nga giya sa magpagwa sang NTF-LCAC's Local Government Support to the Barangay Development Program. Suno kay National Security Advisor kag National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Vice Chairman Hermogenes Esperon Jr. ang pag-aproba sa pondo ang tuyo amo nga masolusyonan ang kabudlayan sa mga barangay nga napaitalom sa impluwensya sa New People's Army. Suno pa rin, naglambot na sa 822 ka barangay sa bilog nga Pilipinas. Ang karon wala na sang paandam sang NPA. Ang mahimo makabaton sang tag 20 milyones pesos nga balor sang naglaylan nga proyekto sa idalom sang Barangay Development Program. Kag sa katapusan nga balita national, nagpangayo sang pasaylo si Civil Military Operations Office ng Armed Forces of the Philippines bangod sa sala nga listahan sang ginalagar miyembro sang New People's Army kun NPA. Ginkakas naman ang artikulo sa Facebook sang AFP. Sunod sa AFP, ginaimbestigahan na kung paano nagawa ang listahan kag ginapasiguro nga manabat ang maresponsable sa pagpagwa sang mga listahan. Ginpasiguro naman sang AFP nga hindi na masulit ang nasambit nga insidente. Magapabilin nga para sa ikaayos ang pungsod ang ila ipagwa sa social media. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34.
Okay. Good morning, Liwat, sa kay Teresa Linaha Kayaw, kay classmate ko Edwin Escopel, watching from Cabuyao City, Laguna. Kay Engineer Ernie Earl Bailon, mayang agaman sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayor niya, Action Boy, di mangayhay. Actually, ako pang hayhay. Daw ginakulan ako sa briefing, bala kay daw pinot pa ako nga ilong bla. Di mo na hindi ko kaginawa mayo. Oo, ay, sa ginawa ko bla. Amo na siya. So, lainon mo naman na. Lainon ko naman. Kay Doga pang hay-hay, kaguro pamatian. Gani man, oo. So, liwaton mo na siya, i-studyohan mo gina kung paano nga do hindi ka pang hay-hay. Huwag kada blita special da kung paano nga, di ba? Pangitaan ta ka. Okay? Kaya para do hindi ka ma-misinterpret, hindi ka pang hay. Gani. Pero do ka pang hay-hay kagin man matian. Pa-shout out ko no kay Police Captain Katunina halin kay Ulysses Katunina. Brother ni sila. Sino the first name ni Sir Katunina? Nalipat ko, Maninoy ba ni Eden? Nalipat ko Lipat gani. ko eh. Oo. Sa Valladolid no sa una? Sa dulid sa una. Sumong daw sa buti na sa subungan assign na. Daw sa dito somewhere sa north. But lang. Okay. Mon Velasco, good morning man. From Hinobaan. Mario Binaflor. Rolly Intes Estoya from Marikina City. Lito Dayap dira sa Punta Taytay. Sa good morning man kay Jean Buarom, Jeanette Delino, kag kay Nonoy Quadernal Jr. Good morning, Noy. Belated happy birthday. Yes. Kahapon nga adlaw na. Belated happy birthday, Sir Sige. Nonoy. Imo na kay James Benedict Cubid. Morning sa kay Bigi kuno kag kay Sheena nga kapulaw sang sipi. Pulaw. Janice Pacheco. Sige, imo na. Good morning kay Rolly Intes Estuya. Good morning sa taran ko nga taga Himamaylan. Kay Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning, Ma'am Liza Joy. Kay si James Cubid ang bayang morning kay Nailinda Taypilong kay Mama Aga pa nagaluto inasal. Salamat aksyon. You're welcome kay Ma'am Milagro Cesar Alit Kagawad. Good morning sa imo. Happy Wednesday. Yes, ari na siya. Kag ari na si Tay Busari. Kay Kumari Corisa Lee dira sa Malaysia. Good morning, man. Homa Lumena. Action Boy, hambal ni Ma'am Van. Okay, hope you're okay, Action Boy. Breathe in and breathe out. Yes. Lang na. Amo mo na siya, ho. Breathe in, breathe out. Dumay kanta mo na. Charot lang, hindi ko sure. Kaya... Breathless na yan nga, kung bala niya. Breathless. Ni Mga Britney Timson ni Spears, Eden. no? Timson ni Eden, kag ni Mami Na Ems. Mami M. So, magiging nakanta niya Duet. Kaya Miss Homa Lomena, good morning. Nirma Osete, good morning man. Kay happy 18th birthday, Action Boy. Sa hinablos ni Richard Daet Pacheco. Si K.O. Kriska Pacheco. Birthday nga ngala, no? Ay, amo giniya. Sige, happy birthday! Kay Stephen Magbanwa, good morning man. Pa-shoutout ko na happy birthday kay Nene Sumagaysay, Subong Adlaw. Happy birthday! Standby sa tundugang nga mga balita. Detalye na balita international, naglabot na sa masobra 100 milyones o kung may kadamuon nga 1,768,797 ang kabilugan nga natapikan sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan noong pisa sa tuong tuig 2019. Sa nasambit nga kadamuon, 25,691,284 o kung 99.6% ang yara sa mild condition, kag 110,242 naman o kung 0.4% ang yara sa serious o critical condition. Nagsaka naman sa 2,163,834 ang mga ginbawian sa kabuhi bungod sa nasambit nga virus. Samtang ang naka-recover ang naglabot naman sa 72,778 o kung 72,778,321.
Sa balita sa patag sa pagnegosyo, sa piyak sang paguntat sa operasyon sa pila ka Philippine Offshore Gaming Operators bangod sa issues ng taxation kag mataas nga infection sa COVID-19 diri sa Pilipinas, ang buhis nga nakolekta sa Bureau of Internal Revenue halin sa sektor nagsaka ini sa masobra 7.18 billion pesos sa naliging tuig. Sa isa ka statement, ginpahag ng Internal Revenue Commissioner Cesar Dulay nga ang koleksyon sa buwis gikan sa mga pogos nagsaka ini sang 11.71%. Sang 2018, ang buwis nga nakuha sa gikan sa pogo nagdangat lamang sa 2.36 billion pesos. Ang labing uli nga data sa Philippine Amusement and Gaming Corporation nga nag-regulate sa pogo industry nagapakita nga 34 lamang sa 52 ka mga listado nga pogos ang ayara gyapon nga negosyo tubtob sang Enero 5 nga halos katunga ini ang nabuhin halin sa kapin 60 ka mga operators sa tong early 2020. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 8 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 29 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy si Chris Aquino bala. Ginpayag niya nga ang pagsuksok niya kuno sang Pearl. Sa kana? Perlas ba? Perlas. Oo, nakabulig ni kuno sa iya para mahaganagan ang iya stress kag anxiety. So ang balya sa mga fans niya nga hindi ko mo ma-weirdohan sa akon kun nga agatulog ko nga gasuksok sang Perlas. Pearl. Ah. Kay hambal niya action boy kay nagalain bla ko na iya pamatsyag. So nag-search ako no kun ano bala ang ang mga ano bala gems bala mga purpose ng gems. So nakita ito kuno ang pearl makabulig gali action boy para nubo ang imong anxiety. Labi na kung tuod nga pearl, no? Manubo ginaya. Manubo gina. Tinga masilisa nga hindi ka mo tingala kung magtulog kung nagasuksok ko sa pearl nga magtulog sa gina post pag daw. Kita pag matulog ka. Before siya katulog, kisa aga video na siya. Nga good night siya sa parang di sila ma-weirdoan, di ka lang mag-video. Sige lang bala, gina-explain niya lang sa site niya. Kaya basi may kapamangkot. Oo. Queen of all media bala. Siya? Alangan ikaw. So, muna, hambal ya nga, kagambal ya action boy. Nagbubulog, kung di ko nga na magtulog ka, makita pag hindi ka katulog ka. Sige lang bala, ba ilang bala secret. Hambal ya action boy, gani nga, ambaya, bago kayo, sobrang ma-weird. Ako siya dahil magambal, di ba? Daw gina. Why naka-pearls ako with my oversized men's white shirt? Wala siya action boy. Una? Pero tignan ni Chris. Ay, do kag ni si Chris sa mga ininta. Kaya ngayon siya mag-ininta. Diba? Do ka, ano siya bala action boy, do ka OA nga hindi bala kailinit. Iba niya nga, hindi man no, iba do ka ilinit. Kami pa mag-inuwi, do ka. Do ka namin lampusan. For depende na rin. Do ka namin lampusan sa taludtod siya. Taludtod? Kadalo mo na sa mga ginagawa. Taludtod rin. Okay. Kalain. Kilala, Sabi saya na. lampusan ka nagila sa taludtod ka. Lipungan ka na yun eh. So, hambal yan ng pag-icon action boy. Hindi ka nilampusan ka sa tuhay-tuhay, bla. Andre naman niya sa tuhod. Sa tuhod. Tuhay-tuhay. At least kabalo ko, diba? Do, ginagamit naman ng tuhay-tuhay. Sakit ginayaw? Lain-laing ginayaw. Kaya kung hindi ka nakalakat ya, kaya doon mo na ang sa imo. Sa English, joint na. Check na. Joint. Knee joint. Knee joint. Hindi mo na joint knee. Kalain. So, man action boy, so may mga pearl da, nga doon hindi namin yung pamatsyag, susukan yung, kay si Chris doon nag-umpawan siya yan. Umpawan siya. Oo. Hindi, ulam mo kay Chris eh. Ha? Ulam mo kay Chris. Kung ipaulam yung action boy. Malinta sa sports. Dua pa ka games again kanselar karon sa NBA bangod sa COVID-19 protocols. Ini ang hampang sa tungasang Sacramento Kings kag Grizzlies. Sumubuan ang enkwentro sa San Antonio Spurs kag Pelicans. Sa kabugusan, 21 nakahampang ang nakansilar halin sa magsugod ng season, isa ka bulan na nakaligad. Sa nakaligad lang kasimana, ginanunsyo sang NBA nga naglambot na sa 11 ka mga players ang pinakabago nga nagpositibo sa COVID-19. Antes ni mayara man 16 ka players ang nakumpirma
nga naigo man sa coronavirus infection. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! Yes. Kag sa ako mga ka-action. Okay. Good morning, good and Good happy morning. Wednesday. Oo. Sino to i-greet mo birthday kagina? Sa kay Nanay Hasmin Bandukilyo bla, nanay ni Mary Grace Bandukilyo Alave. Happy birthday kay tita niya Elena Pasisola. Happy birthday sa inyo. Yes. Good Kag, morning. good morning man action boy kay Vice President Trajan Tan Villalon sa Energy Fans Club. Yes. Greet siya sa aton good morning. Good morning, ma'am. Trajan. Yes. So, sa aton nga balita special, subong nga adlaw action boy, ini ba lang mga pinasahi or mga weird ba lang nga mga layi dito ya sa iban nga. Layi, Oo, logi dyan action Lo, boy. oo. Sa iban nga, pungsod. Pungsod. So, ari una action boy for sure kabalo ka ni. Kay do popular ni. Kay do pagbasa ko gani, ako ay kabalo na ko nga daan. Sa Singapore, Wow. anong sa Singapore? Ay, kadamo sang layida. Hindi, ang weird ba lang? Weird? Oo. Kadamo ko daw. Ano ba Siyempre yun, daw magid ba? Ilang taon tabi? Daw magid layi Hindi ka sa pwede Singapore. makadala ba bulgam? Ay, hindi ka pwede maka-chew. Sang chewing gum. Kamoy, pag hindi ko bisan dala ka ba bulgam? Hindi Oo, pwede. Oo. hindi pwede, action boy. Kita mo, balaan ko man? Ha? Balaan ko man? Oo. Kay man, action boy, illegal na dito, action boy. Nga mag-usap ka sang bubble gum. Tunlon mo eh. Kay, ha? Hindi Tunlon naman mo eh. pwede ka pasulod to. Amo ka, hindi pwede. Oo. Eh, So, kung, sa Manila ka parang usap- tunlon mo na nga daan. Kung usap lang, hindi mo usapon, tunlon mo. Sa Pwede ano- kita pwede, bisan sa mga public dala ka places. mabulgam, di pwede. Oo, sa mga Bisan sa kung hindi kita pwede. Kay hambal din nila action boy para ang rason nila nga agin ban nila ang chewing gum sa Singapore. Kaya para ma-prevent ang vandals bala using kuno chewing gum. Material reasons. okay. Kag di ba katinlo sa Singapore action boy no? Correct. Oo. Oo. Kapila ka na naka pa Singapore? Twice. Twice na sana all. Tinlo gidya. Tinlo asin tinlo. So muna, hindi ato yung pwede magdala or mag-usap-usap ka sa chewing gum. Pero may ginasliguro no, may detector ginasliguro nga may chewing gum ka na. Hindi man mati makita ka nga daw amo ka nga naga Nakanding. daw kanding galing nga naga unati kundi nga. Ay kala. Wala ko na sa pulis nga. Oo. So May lunggo to pulis mo. Ang galing. Nga. Siling ka gidaction. Yung nga mo ti kung bubble gum ti kung chewing gum kuan ka da. Ti diri sa ato niya pag gusto tadi ka on chewing gum Oo, niya, di ba? di sa ato niya. Ginapapilit mo na kayo sa dalong desk. Kung na Mga estudyante, wala mga klase pa papilitan na ko talaga kung tapos mo buhi. Galain. Kamusta na action boy. Hindi na nayamu ako. Kami ara na ya. Papilit na dahil ka tapos magbuhi ko naman. So lakat naman sa kundi galapuli ka may ginausang ka pa. Iya kay manginan. May ginausang ka pa ya. May mahumok naman na sa liwat kung basa. Kaluud po daan na, uy. So next action boy, sa Switzerland, illegal naman ang mag-flush ang toilet after 10 p.m. Especially kung nag-star ka sa apartment. Ano rason sa Sa gahod? isa ka apartment, yes. Gahod? Amo na action boy. So kung mga alas 10 na pagbabati mo na may nag-flush ng toilet to. Pwede mo siya mareklamo. Especially sa mga apartment lang niya. Kasi syempre, considering hindi ka pamilya. Oo. Nga, danay bala ka syempre, kung ang sa dalom si mo, da bala, tingala sila karon nga, may ka-flash pa yahaw. Tay dogahod na ya, matuti. Ang pamangkot da, paano kung pattern ka? Amo na da ang pinakabudlay action boy. Amo na da. Paano bino? Oo. Anong solusyon? Hindi mo lang na pag-flash eh. Ay, iyo. Ano oras pwede mag-flash ako? Kaluuda. Wala. Hindi ko na Basta- kuya. Kung ako na Saan ka naguro eh? Kung ako mag-flash ko yan, tapos kantuan kabi kandi i-report kanila. Kantuan ka sa pulis ling mo, sir. Hamuok mo sir tulog ko sir mo galing din sa amon lugar. May nagamurto na di sir. Tiyo teka konser basi kung murto to yung nag-flash ya. Wow, gaano pa idea. Hindi la. Naman ko sir haunted ni sa nga ako ni kwarto mo. Nakala, it's a haunted. Ako yung sa tulog kuya, way kuya ga flash. Diba si kung murto to ya, ti pwede ka naman balibad mo na. Ti pwede na nila mausisa kung bago flash ang imo nga ano. Ti murto nga. Kasi check nila mo buli. Sabi tuwad. Grabe tuwad. Pero balanta kung bago ka, kung wala, hindi magin man ikaw. Oo. Tito, ano ko, why naman nagyaguro.
Di ba siya mo para, yeah, actually, wag man taka pa Switzerland mo, tiwet Kaya yung kabalo nga kong layi, no? You cannot flush your toilet after 10 o'clock. after 10 p.m. 10 p.m. gali, oo. 10 p.m. sang gabi pa na. 10 sang gabi. So, kag maluwas direction boy, illegal man dito gali sa mga lalaki nga mangihi ng nakatindog. Asa man ako? After 10 p.m. Ito siguro After 10 p.m. man? May oras man? Kaya siya, tulog na mo nga mga tao, goro. So, amo nang ila reason, goro. Hindi ka pwede ka pangi katindog? Di, Mga ano ka? lalaki. Mapungko. Siyempre, hindi ka pwede katindog. No, na. Do hindi amo action boy, Hindi mo. yaw. Alang mahigdak. So, mo na siya. Hindi ka lang banig, kigda. Or ma-diaper ka na lang na ako magtulog. Amo na guro Ano ba naman? ka lang diaper dito sa Switzerland? Hindi ka kung nagatindog ka guro, kung mangi ka na bala sa lavatory, bala, tiga gahod guro bala. Oo. Amo na guro, hindi sila gusto makabati gahod sa toilet. Hindi sila gusto. Amo Kasi na ilaya. narigmaan sila action boy, makabate. Pangihi naman na si Kwan. Oo, na. Ano na yaman? Di ka ihion mo na biyan, di ka mangihi. Di mo Ano na man? gali ka weird sa ila to yung nga law, action boy. So, ila na to ya. Nagkakwan na. So, at least may idea. Tabla ko basi makapa-Switzerland to. Di, siguro sa mga lalaki lang. Ano ayaw ko na lang. Ay, naku, action boy. Hindi ka unfair sa ilang kwanaw nga layag. But siningon kung lalaki ka, hindi ka pwede ka pangi alas 10 sa gabi. Pwede eh. Propongko ka. Oo, siguro. O katin-katin ka. Oo, pwede. Galaw, yung sa lalaki, mangiga katin-katin. Nabudlay na yan. Bala ka daki. Basta hindi ka naman pa Switzerland kung hindi mo gusto sa ilang alayi. Kasi madakpon ka, hindi ka puli sa Negros. So, next action boy, sa New Zealand naman. Sa ilan ni Tita Huka, Tita Ngata. Yes. Sa New Zealand, it is against the law kuno action boy kung magsakay ka sa hot air balloon nga may upod ka nga manok. Di sino man di masakay sa hot air balloon nga may upod nga manok. Diba? So, illegal na to sa ila. Kaya basi wala matripan mo yung manok up doon, illegal na to. Hindi action sa boy. pwede. Hindi Basi siya kay pwede. basi ko magdala ka mo tumano ka magbulang ka mo to is babaw. Hindi Hindi sila sugot. Oo. Anong rason? Ha? Ano gina reason sila ginahatag? Wala sila actually action boy, wala sila may kay ginano ko lang naging copy ko lang ni sa sa Google. Pero existing gini nga lawyer ha. Oo. Magsakay ka sa hot air balloon, you're not allowed to bring chicken. Oo. Hindi ka pwede magdala manok. Kaya ang pamakot kay sino man di ang makasakay sa hot air balloon yung madalasang manok man. Hindi mo sakay nito sa hot air balloon, hindi dala itong manok. Hindi Dakpon kayo basi nila. kon. May harang isa nga... Mangkoton tabi si Sir Tita Hoka. Kung ka-aware siya sa amon nga law. Hindi kami harang isa nga masakay ka sa hot air balloon, mas sa puli kasi inyo, sa hot air balloon sa kanya. Mo na. Hindi mo sa puli, kami yung padala manok. Amo na. Grabe na Tino? puli kasi yung hot air balloon mo sakyan social. Saan may padala manok sa imo? Ang Tinakpon ka to illegal na to. illegal boy. to. Kwan be, ng pato. Pwede guro kay rooster Kaya mga naman, no? ginambal. Wala nambal, no? So wala man ginambal nga family of rooster. Family of rooster. So next action boy, sa Scotland naman kuno action Scotland, boy. Dapat kung may manok to kuno sa imo balay, kag mag-ask bala nga pwede ko use sa inyo bathroom, i-allow mo gina kuno. Muna to. You must allow someone into your house if he knocks on your door and needs to use bathroom. Muna to gali sa ila. Laban ka ginato sa akyat Kay bahay ko mo. gani man no. Pero ba siguro mga ano man to mga tao action boy, mga maayo man guro. Kay hindi man guro sila maghimos hospitable. sang lo. Oo. Hindi man sila guro maghimos sang lo nga amo ni kay kung diri sa Philippines pag guro sang nagpangihi to may dala na siya. Basi pagwayaway na tong imong Mga habon nga from ano, iba nga pungsod. wala ko na bonus basi mas nang habunira dala. Kalay. May classmate ko daan sa action boy, ila balay action boy. Do groceries to ay lagi balay, ila CR. Do action boy mo do balaklan sa mga habon. Kaya kag mga shampoo, kaya shampoo nakakabit gid siya, mga sachet. Gali. Bali, nakakabit gid kag ilang mga habon, damo-damo gid nga naka-plaster gid sa CR. Do changi sang mga ano gani, sang mga habon kag shampoo. Kamud lang isa nga pasunod ka blang ati nya pwede ka gamit sang imo nga bathroom o pagsulod mo tapos paglakat siya na why na siya limod din na to ding ref kuman. Ay laging dala.
Nadalag dyan, ref, ya. Araw-araw. Ate, sige. Iban, mas naman? Oo, sige, boss Sa- naman. Kito sa ka damo ni Biyernes Action sabi, Boy. ito ka damo, Ay, sa mga okay weird. na. Sige, sige. Damo si Action Boy, mga 20 ni siguro. Sige. Si Mabtan pa tada sunbulan. Yan. Sa sunbulan, Basta sa Monday mo. Basta mabdan pa tayo sang Valentine's. Yes. Lain naman ang Valentine's. Perfect. Nancy, kay kagawad Nancy Discutido, dala sa Barangay 29. Good morning. Phil Alonsagay. Ay, nagtigab ko. Busog. Sige Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting